Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:07 na. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na sang panahon. We have Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi action break sa aton mga listeners sa area tag naton lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi Biyernes. Kita karon Nobyembre 27 tuig 2020. Nadula tong low pressure area sa gabi no. Karon nagapabilin ang weather system sa aton northeast monsoon nag-aapekto dito sa Luzon. Amo ni ang mabatyagan ang northeast monsoon sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon. Nga ang kondisyon sang ilang tiyempo ni magalumon ang kalangitan nga may pagulan. Kag ang easterly siya nag-apekto naman diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Ang epekto sang easterly sa ari sa Kabikulan na sidlangan kag sentral sa Kabisayan. Ang Caraga, Northern Mindanao kag Davao Region nga magalumon ang ilang kahawaan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag panaguob subong man sa iban nga bahin sa aton pungsod nga halin ini sa easterlies o kung mapaang hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko. Ang Luzon hara sa kasarangan asa nga may kabaskugon nga huyop sang hangin. Halin sa nasidlangan pakadto namin na nasidlangan ukon east to northeast kag may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao mahinay lamang hasta sa kasarangan man nga nagahuyop ang hangin na halin naman niya sa nasidlangan pakadto sa namin nasidlangan sa gihapon ukon east to northeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So dire partikularmente sa aton probinsya, aton local nga forecast no. Makaagom kita sa may pag-uunggo mga aton nga kahawaan asa nga magalumon ang aton kalangitan. May dala lang ini naligwin nga mga pagulan ukon pagpanaguob ang aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag ari lamang kita sa mahinay asa sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sa hangin magalin nasidlangan pakadto na amin na nasidlangan ukon east to northeast kag
ari ang ari kita lamang sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulutapyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag alas 9:44 sininga gabi ang aton tao 1.3 metro. Ang hunas naman magabalo sa alas 4:24 karon sa kagahon sa takos nga 0.1 metro ang kanabawon. Alas 5:19 nga po nagtunod siya ring adlaw magabutlak na ini siya alas 5:45 buwasaga. Kag ari kita 26 hasta 31 degrees Celsius o 68.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo na aton lakat sang tiempo. Medyo maayong tiempo naton action by. Pasalamat yung kita kay nalusaw, Sir Gan, no? Kwerte. Lusaw siya. Ang power tablas ang pangamuyo tagabi, Sir Gan, no? Pero no? Ka very good, gid, no? Di ka ba'y paway na ni sunod, Sir Gan. Amo na nga aton balamutan. Sir Gan, salamat. Sige. Maayong gabi, Sir Gan. Sige. Una sa balita, una sa aksyon. Apisar mga kaaksyon nga ang LPA nga gina-mention ta last night with Sir Gani, nalusaw pero nga ton sini nga pagpreparar all the time, ha? Digid pagkalimtan, no? Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang gid, 24/7. Antes pa naman mga kaaksyon, formally mag-umpisa kita sa aton sini nga pagpangalagad. Hindi tagin pagkalipatan na ang aton sini pagpangamuyo. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, 7:14 na sa buong adlaw, Biyernes kita, Nobyembre 27, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang aksyon
Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman naton sining Facebook page pagya sa aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay makamonitor man makabasa pa. Action firing line. I-click share lang dira ang aton sining Facebook live and then pwede man kamo makapadulong sa YouTube naton kag sa Twitter account dira i-follow lang mga kaaksyon ano. Ang aton sining text hotline na 0938225517 and sa mga viewers naton bisita lang sa comment section and amo na pangabayta lang 2 to 3 liners lang please ang inyo sining mga mensahe para mahatagan taman sa hustisya ang iban. Action Brian Morden. Action firing line. On board na, Top 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Action. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Try ta nilang buton karon ang isa iya ka konsihal diri sa Negros Occidental ginaligar nga nagpangastigo sang sibilyan. Perti man nga kastigo yan no kay nawong do inagyan man sa tapungol ni Senador Manny Pacquiao. Action firing line. Kita mong litrato sa JM. Perti iya nga agi no. Guro check tanibik karon kung sino ni nga konsihal kisog man ni klase tao man. Anyways base may mga may mga problema ini sila pero bisan pa kung may problema may araman kita barangay, may araman ti ka korte, may araman ta pulis kung anong sitwasyon. Ngabi nga bang nang nampa gidi yaman. Action firing line. Sa iban nga balita tutukan tanig karon. Isa ka dako nga isyu naton tonight ining nga pagkapatay sang pulis didto iya sa syudad sang Cadiz Macacción allegedly gani siya ang naunay sa iya sining armas luthang. Pero ang ini pagkaunay nga may ginfailan o kon gin-inquest na sining nga hapon nga isa ka babaye. Action firing line. Hindi tani matawag nga unay kundi may ara gidya sang natabo diri nga dinumugay kun nga nagsigabong ining personal niya nga armas luthang mga kaaksyon. Action firing line. Karon bala kay plastar tagid ini ginpasaysay naton mga kaaksyon sa hepe sang Cadiz PNP plus ipabati ko man sa inyo karon ang aligasyon man sang babae nga ginpasakaan sang kaso nga subong preso na dira sa custodial facility sang Cadiz PNP. Action firing line. Nang tong pulis sa Cadiz, amo nang dako nga pamangkot subong. Ang iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalagad, tatlo ya ka mga persona nga may mga kaso sang pagpanghimulos. Ang tigayon nga nadakpan diri sa syudad sa Bacolod, ini sila tanan taga Murcia, Negros Occidental. Action firing line. Kag diri sa Bacolod kuno subong mga kaaksyon padayon ang pag-edukar sang task force disiplina sa mga tawo nga wala nagagamit sang face shield mga kaaksyon. Action firing line. Kini nga mga tawo gina-edukar pa nido ka simple naman lang ni, di ba? Itakod mo man na sa nawong muda kag maglakats dalan. may mga education may ano pa na? May mga information drive pa nido ka simple naman lang kini katama. Tamaran lang gidyang tawo magsuksok kag inang padungol lang gid mo lang nagro. Action firing line. Kuna niya sa task force disiplina pang dakpon dayon kapos-apos man ni klase butang hindi man ni dapat tun-an tagid ang pagsagi ano man tudloan nyo pa daw kung dili butang ni nga tungtong sa ilong nila dakag dulunggan ng facial ngayon na. Action firing line. Kapigado na gid sang una-una takon pati pagtakon sang facial tatudluan pa ta. Sa iban nga balita mga kaaksyon diri sa Negros Occidental ginapasugtan na nga may biyahe ang LSI from Cebu to Bacolod mga kaaksyon kag Negros Occidental brother. And ang duman nyo to may napatay ng empleyado dira sa Palapala tubla na ato siya iyasang government provincial government man na ginpay dalom sa swab test ato mga kaupdanan niya 19 to tanan gid lunsay mga nag-negatibo. Action firing line. Timayo nga balita para sa ato dungagan tabay karon ang iban nga balita makaaksyon damo nagapamangkot di kon kumusta na kuno ang prime water kag ang basiwa. Tidak mo na ito yung nag-resign sa Basiwaya pagkatapos nga formal na nga nagpungko si Prime Water. Ang balila ko no, Basiwa Prime gidya ang matandem subong.
Subong niya daw, puro prime na lang. Tilang tawon ta, may nagakumod siya din ng prime, way di apon tubig di. Wag upas lang kapungko. Subong guro, ara pa sila sa pagplano kung paano nila pang sulsugon ang mga kwan, ang mga tubo nga pinangmutang da 4 na kadikada diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Ang pamangkot da kung anong bago nga source ang prime water nga maka-add-on sa supply sa tubig kay kung di same malang yapon ang supplier sa tubig talin sa buro-buro. Tingnan mo man gyapon may anong pagbago ginabi. Action firing line. La 7:20 Action Brian Borden. Action firing line. antes dira maka-action sa dalaggo nga balita lokal diri kita anay. I-check ko man karon gali ang isa man ka main topic naton sa mga gabi kakilibot Action JM nagapangumpra kas merkado. Way kay kapangumpra no, that's why don di mo mabatyagan ang kamahalalon sang kamatis, bombay, ahos, okra, patula, sibuyas dahon, lugbati, dira kag iban pa kalabasa. Then kay mo kita Action JM ang kamatis subong isa ka bilog 5 ka pisos daw dako-dako lang jutay kalimutaw mo. Nano na ning sitwasyon to man. Ang ahos, ang isa ka putok sa ahos na 10 pesos. Ay nano tabo ni sa mga basulon pa mga farmers ta pero prangkang istorya basulon din mga traders ta. Tamaan ka hurding blas ang ilang sini nga mga negosyo bla ala pugong-pugong kabay pa magkaladunot na dang hindi nyo magkalapuslan. Action firing line. Tamaan ka mahal ang Bombay ahay 3.20 yang Bombay iya puertis pagkamahal gidya ang paitan 5 ka pisos 3 ka bilog nga daw taga way gila esos pagkanugbo gani iya mo nano na tabo sa aton nga mga utan anong rason sini hibaloon tagid bi ina karon ang malain pagay dito sa Manila yang kilo sang baboy Action Helms 320 Action firing line. diri sa aton 220 may pasaka ka to dun Salvador kay may tag 2 kwanto may tag 100 sa 100 tong kilo na kung makasaboy ka to hindi mo kani maintindihan kay nga ang bangos diri sa aton ang kilo tag 220 nga ari tadi sa kilid sang baybay kadto katos mo siya doon Salvador ho. 2 ka bilog sien. Action firing line. Ano naman inagin biyahe pa na pakadto to. Hambal sa ibang tinaga-arkila ni Slas Mercado mo ti pila gibing arkila da do 20 pesos malagrong adlaw na. Action firing line. Karon na balikan ta na ano. Action Brian Borden. Action firing line. Ang balita sa national mga kaaksyon sa aton sini nga pangalagad ano. Ariyo kay nabalaka diri karon anyways ang COVID-19 makaaksyon subong adlaw diri sa Pilipinas 415,000 67 na kalinsang nag-umpisa sa tong Marso o kon Enero gid no may bag-o today nga 1631 kag ang nagapabilin nga positibo 30,047 ang nagkuha naman iya ang naka-recover 387,616 ang patay 8,255 na. Action firing line. Are, no? Subong mga kaksyon, padayon pagyapon ang pungsod Pilipinas sang paghikutar nga makabakal gilayon sang vaccine na next year, ano? Para at least magamit naton. May isa ka private sector nga salo na, no? Sang 2 million doses mga kaksyon, no? No? Nga sila mabakal sining vaccine. Bao libre na ang Pilipinas. Okay na, no? Ang ngita naman tayo ibang nga donasyon. Tiyang fund nga way pa magamit da, kabay pa nga mabakal ta na sa iban, i-realign ta na kung ano pagidana. Action firing line. Ang ibang nga balita sa national mga kaksyon, parte gihapon sining COVID-19 sa palabuton nga Disyembre. Ginklaro diri sa Department of Health, no? Ilabi na gid si Maria Rosario Vergire, Undersecretary sang Kwan, sang DOH naton. Mga kaksyon nga inang wala sila nakapagguwa or inaimbestigahan nila ining text blast nga gaginlinagaw subong nga pwede makapatigayon sang outdoor nga Christmas party mga kaksyon. Action firing line. Hambali Vergire diri puwerte sa pagkadamo nga text messages subong nagalagaw nga ginapasa-pasa nga kunuhay nag-recommend ang DOH tilakip na diring IETF no? Nag-recommend ang DOH kag ang IETF nga on this coming December pwede makapatigayon sang outdoor Christmas party. Action
firing line. Sa din, suno sa DOH, diri wala ina sang kamatuuran. In fact, subong gina-investigahan nila ina kung paano kag sino ang nagapalapta dira ka mga tunto man ng mga tawo, no? Diba, mo nang pila kadlaw kabudlay sila kay nga base bla mo nang tunaan gid nga maginuwa ang mga tawo dapat mabati gid kamo sa lehitimo gid nga mga radio stations, sa mga TV stations, newspaper dira ginabasa nyo, hindi kamo magpati dayon sa mga text nga ina nga hindi nyo kilala ang number, no? Hindi nyo kilala ang number kag ginapasa through messenger bla, why ina sang kamatuoran. Kag basi mag Christmas party man kamo tuod sa gwada ay ti magkaladakpan kamo na karon bisan maghambal pa kamo nga nakabaton kamo text da ti why ina sang confirmation ti mabudlay na ina kag makalaton pa sa duga nga problema sa COVID-19. So subong nga gabi ginaklaro naton nga hambal sang DOH wala sila nagapahanugot pa sining mga party mga kaksyon bisan nga medyo naghuluhol pa na ang kadamuon sang kaso ni COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon nga problema subong iyaho ang problema subong mga kaksyon ang isa ka senador, no? Senador sining mga pregnancy sa mga kabataan didto iya sa mga evacuation center, no? Mga evacuation center sa mga nalabyan sining bagyo nagligad nga binulan. Kay ila diri nakit-an based man sa research ng Council of the Philippines o kon lakip na diring DOST makaksyon. Sa tong 2013 sang naglabay si bagyong Yolanda sa Eastern Visayas, 23.5% nagbululusong iyaho kag pagka next year nagbululusong pagidliwat 14.8% sa mga relocation site kag subong man sa mga evacuation center. Action firing line. Parte man ng isa ka senador na lipat ko magsulat sa ngalan niya ba? Na? Daw si Kwan bla mo. I-check ko lang karon liwat, na? Sa kadamuon sang problema sa Pilipinas, sino ganit Gatchalian. Salamat si Sherwin Gatchalian. Sa kadamuon sang problema sa Pilipinas, ang mga binusong nga mong hinabantayan. Tikon may mga bana malang ni sila nga sagi gitatong kapugong. Ilain lang di kay mayara sa mga teenager ang iban kuno diriyo. 10 years old, 10 to 19 years old, no? Ina guro mga kabataan tina problema gid man na, no? Pero subong ya mo na napabantayan nila subong. Ang base pagdamo sa pagbinusong yatis man kun ato ka na sa evacuation center, may mo pa kuya ka malamalahan daw, ay ka mo ganit pinsar kung paano ka mo makatibawa sa bagyo. Action firing line. Basta nagabusong na idaan, guro yan gatsalihan sa dati nunto na gini mga umro. Bayilan na slime. Dalang wasta, na ginmono ko malang ne, dito malang ne, yung lang taga may black, hey, ato na ka mo sa evacuation center ko, nagatumad-tupad ka mo da, ang inyo tabil-tabil da, mga habol ka mga banig na kung ano nga mga tila-tila buta nyo da para may kulokwarto lang kamo pagkatapos agi pa kamoya ka dinugmol da. Action firing line. Daw ka awkward naman yung kay Gatchalian, no? Damo issues Pilipinas din nga mas tagahan tayong prioridad tani pro. Sa iban nga balita mga aksyon sa national diri nakuha, na? Kay dito sa Manila subong mga aksyon bisan gani si Senate President pro tempore Ralph Ricto magkaksyon na tingala na gid subong kag problema amo niyang problema, na kay ang isa ka sweldo dito aksyonan sa isa ka adlaw nga 537 abe minimum na daily wage na ila dito ay do pwede mo lang ya ibakal sang 2 ka kilo kag 1 ka kilo nga ang palayang presyo. Action firing line. Portik mahal ya dito sa Metro Manila, no? Ti gusto diri ni Recto nga magpatigayon sang cabinet meeting kag tutukan gining meeting diri sa amo ni nga puarte sa kataas sa mga presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Action firing line. Hambal niya pandemya patadaan tapos gutom pang tiyan sa aton nga mga utod. So di nagkalaladto yung mga produksyon.
Anong natabo nga ang ammonia kabahal sa lambal ko na kaina, ang mga panakot, do hindi ka magbakal mo. Do hindi ka na lang gani magluto, laswa, do hindi ka na lang magutan. Do hindi ka na lang yagani, do namin na lang gani bakal kariktaya sa may sa kwan mo, sa inang mga small itiribla, inang mga stores kilidalanda. Do maka-save ka pa. Action firing line. Kaya magluto kadan laswa subong. Ang isa kakihad sang kalabasa, pulo ka pisos. Daw palad mo lang kadako, dako pang palad ko gani, ho? Oh. Pulo na ha. Ti ko laswa ka dapat may ara sang okra. O para dulo-danlog yun siya abiti. 15 pesos nga okra. Ano magbilog? Ti pila na ba yung 5? O, te, kita mo na. May patula kapag ang patula mo pinakanubo, pulo pesos. Guro do anom lang nakakihad kung kiharon mo. Para may dulo-danlog lang gid. May ara ka sang tugabang. Pwede ka kabakal tugabang subong pulo pesos. O, basta makaluto kalaswa subong sa balay mo, kulang-kulangon lang ang 60 to 60 pesos. Action firing line. Pwerte sa pagkamahal, gid mo. Pero kung mabakal ka to sa may kalanaan sa gwa to sa highway, kilid highway da, 15 pesos, 30 pesos, pidwa ka sukob na daw igo-igo pa. Daw nakasave ka pa da. Amo na yung ti maluto ka, magamit ka pa uling da. Magasol ka abida, anong gamiton mo da? Manghugas ka pa tubig. May asin, bitchin ka pang ibutang dira. Pwerte gidya mo. Pwerte gidya mo. Isa nyo lang nakakaon. Nan. Amo na ang sitwasyon subong. Action firing line. That's why suno, gani sa kay Ricto siya imbestigahan tanibe. Base may mga hoarding naman na di blaga katabo bla kundi nagkadtong produksyon. Base ginapugnga na naman, no? May connection bala ini sa bagyo nga nagluntad dito sa Luzon area before. Kabalo kita diri sa aton sa Negros Occidental, wala kita ya production gid diri sa mga Bombay nga ini. Action firing line. Wala gi kataya sa production diri sining mga ahos nga ini, no? Ti magluto kasubong danya sang pinamalhan kung wala sang ahos kag Bombay aksonem, so way gid sabor no? Way gid mo nang gapanamit na mo, no? Ti pila lang katipak sang ahos oh. Do galibog ang ulo mo, no? Galibog ang ulo mo kung paano mo baki-bakion. Kung soltero kag dalaga kagalingan daw ay kagagi pangumpra sa merkado, do okay lang daw ay klakbatyan. Firing line. Pero kung ikaw nga nagapangumpra sa merkado, pagpuli mo sa balay do gahoy-hoy abaga mo paano kung nilutuon nga kulang-kulang iniman? Do hindi man ni matawag laswa kung ay ni klabasa karon mo. Firing line. Diba si lasaw gwa is ni no? Anyways, para makahisayod kita maka-action ang ita kita sa resource person ano. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya maka-action si Sir Japheth Mascolino, ang Provincial Agriculturist naton dire. Sir, mayong gabi dira sa imo. Mayong gabi, Action Brian, mayong gabi man sa aton nga mga tagpalamati. Salamat gid sir sa time. Apisar nga medyo masako ang imo sa gabi. Sir, natingala lang kita bala. Ako dan sir, aminado kaya nagapangumpra ko sa merkado. Sir, way ko na anad mangumpra sa sulod sang mga malls kay do hindi kagid kapili-pili bla na putos-putos na tanan ano. So sa merkado sir do purti gid mahal subong sir no, halin sa pinakanubo nga panakot pakadto sa imo sini butangan sang panakot. Anong mga rasones sini sir man nga nagakatabo subong sir? So posibilidad na siya Action Brian nga ti nag-alagi nga daan ang kwan bagyo. So posibilidad ang aton mga production area bala. Say aton onion, aton garlic. So usually drin sa Luzon mo nagahalin ti posibilidad na apektahan sang bagyo either na directly or ang transport no ang pagtransport bala naapektahan. So that's why nga na apektuhan man ang supply and demand. Kung grabe ang demand, kulang-kulang ang supply, kundi gatimbuhok sa kuan ang presyo bataas. Tapos usually man gapakadto kita sa December. Grabe ang demand mangin during this time. Tuod no? Attorney, anong posibilidad na attorney sir? May mga
hoarding anay ayhan nga nagakatabo dito sa Luzon before ini i-travel diri sa mga provinces kaangay diri sa aton attorney, sir? Actually, ina siya always possibility ng kitina no? Considering na kung say garlic onion niya, pwede gini siya ikuan mo, pwede gini siya i-stack anay. Oo, kahit kung may ara ka lang yung facility nga cold storage siya, mas-stack mo gini siya until sa time na mag-ano ang presyo, mag-dako-dako, magtaas-taas, no? That's why siguro nga dapat ang aton nga kuha ng aton nga mga price monitoring council. I-kuha ini siya, i-activate naton kay ati Action Brian, subong ara patabla sa state of calamity nationwide because of COVID-19. Correct na, oo. So, pwede kaya nga kuhan, pwede kaya nga maka-suggest na detail price ang aton nga mga agency. Para nga hindi man makapaan ang aton nga mga consumidor. Correct yun na. Mga garlic naton, onion, bombay agos, amo ni siya. Halin ini sa national, no? Pero diri sa aton, sir, may like mga kalabasa, okra, patula, balatong, may kaugalingon tadi nga production sa Negros Occidental, pero nga ang daw palariho man ang presyo dito sa Metro Manila, sir. Anong kinalain? Kaya daw may mga productions kita nga aton diriya? Actually, subong nga daan sa mga kamatis naton, ni mga tagululan nga daan na Brian mo so Butsilingon pigado ni iya production kay usually ati ina siya kwan kung tagululan apektahan ginang iya nga mga kwan apektahan ginang iya production no. Okay. Pero of course sa iba naton nga mga kwan nga mga vegetables tagong abi apalaya ina siguro do hindi magina sa tayo apektado. So posibilidad lang ina nga transport to the market amo na problema kahit hindi wala man ta posibilidad i-hoarding mo na kay madulot na niya. Wala kita sa storage facilities na. Anyway, siguro ang ganising ko sa kadamo naman sa mga seeds na napanghatag isang opisina, sa Department of Agriculture, sa even sa atong local government sinis, posibilidad ini ma-harvest na siya siguro mga December, January ni siguro Action Brian at sina nga mga festivals. I see. Posibilidad na maapektahan din man sa presyo yung magtubo-tubo. I see. So meaning sa mga bulan din nga mga alin sa October, November to December, usually amo gyud man katabo ya Attorney Sir Japheth, sir. Damo sila. Ang pag-increase ng presyo, no? Kasi una ng garlic, onion, wala kita na agree production niya mo. Why kita na diya? Wala kita sina-agree sa kwan. Usually, either imported din na siya or sa Northern Luzon area or Mindoro no? Siyempre, considering man niya, subong man, amo man nga mga panimpo, ang demand ng saka man mo, ginabaligya either na sa Metro Manila, or kung may sobra, makaabot na di sa aton. Yes. Taas ang presyo niya. Okay. Sa mo ni Sir Attorney, sa mga pangmerkado, abi nga mga price, abi, ano gina naga-monitor sa nadring agency attorney man para ma-check sila? Kung isang iban daw ga pinagusto na lang gid. Although nga aminado kita nga medyo lack gid man ang supply abi, pero may ara kung isa attorney nga daw hindi na gid among presyo daw lain-lain gid. Oo, tikwa na actually ang sa price monitoring na nakuhan siya mo ng ang mandated sila nga magkuhan nga monitor especially sa agricultural product aton mga agricultural office no kasi member na sila sang local price monitoring council. Oo, nga gina-chair na sa mayor actually ang local price monitoring council Action Brian. So posibilidad din nga dapat siguro ang aton nga mga LGU dapat no agriculture medyo monitoring gid kay James Human Abis ang tagsata dapat may at least isang suggested retail price pwede gidya ang local price monitoring council na Action Brian. Pwede gid sila attorney no mga LGUs naton maka-check lang for a while para at least ma-remind man ng iban kung kisa daw feeling ko daw napasobrahan ang presyo Amo nang pagyalantaw kay attorney mo. Siguro time na gid man timely man nga magamutas na Action Brian. Kung isang tao ang aton mga kaupo dati
nagakuan man lang aprovechar sang timpo. Yes. No, kasakas ang presyo dapat ako gawang ginansya. Aha. Amo na kung gisapa may mga hurog-hurog pay na. Oh. Pero kon medyo vigilant lang ang aton nga mga siguro mga agency mayugit no. Aha. Sa temprano matapos na sa dayon. Aha, pero dira sa imo nga office attorney, anong ginahimo nyo sini nga tikang nasubong attorney kangay sini? Actually, ang aton sinigri opisina nagakuan kita, naga-accept kita sa mga reports halin sa I kwan, see. Aha. halin sa local government units kasi primary nga kwan nga responsibility sa kada LGU abi Aha. ang tagsakan ka LGU no no so kita sina dire ga consolidate kung kinanglanon man abi pwede man ang aton nga Provincial Price Monitoring Council I see. contain action Ryan. Aha. Magamon attorney, wala ni sang mga penalidad abi ang doga overpriced na gid. Although nga do kag Actually may mga kwan ina siya, may mga sanctions ina siya Action Ryan. Pro galing dapat makuan na siya may suggested retail price na nga mga kuan nga ma-establish para nga at least magsulubra na dira iya. That's the time nga ang sanction masulod. Masulod siya. Kaya pagit nga nga under kita sa state of calamity, dako ina siya ang actually nga penalty action Ryan. Sige, at least tonight na hangpan ginato ng sitwasyon nga may ara gali ini sang epekto ang maulanon nga panahon, ang mabugnaw nga panahon, ang production local products naton diri medyo apektado gid man no. Ang imo sini panugyan attorney abi sa nagapamaligya subong. Ang iban daw di lagi pagpasobrahan abi ginansya nga daw 40 to 50% abi para makatilaw-tilaw makita manamit nga sudan attorney. Yes, of course no. Siyempre, aton ni appeal in the meantime, appeal sa Action Bayan, sa aton nga mga manugaligya, no? Kasi hindi lang man pagpasobrahan no? Kasi ang government will always intervene kung makita nga gasinubra na gidman ang pagpasasa ng presyo Action Bayan. No? Amo lang aton appeal sa aton nga mga kasimanwa nga nagabaligya, naga-business, no? Especially sa mga agricultural products. I see. Balik ko lang gamay, attorney, lalipat lang ko, di ba may ang mention mo kayo na may subsidy nga mga binhi kag iban pa abuno ganing agriculture office pero iban dira we don't know kung nausar gid nila ini no amo na attorney. Oo. Actually Action Bayan ang aton nga kung sa humay may ara pa kita programa nga inang gapanghatag sang libre nga binhi. Libre nga abono no sa aton nga mga farmers sige ang pagpangagtag subong no amo kanina siguro apel yapon ini sa aton nga mga farmers nga wala pa yaka palista sa RSBSA katulad kamo sa inyong mga municipal agriculture office or city agriculture office magpalista gid para maka-avail kamo sini. Tapos ang aton nga opisina or ang aton nga opisina sa mga local agriculture na abi, may mga pinhi man sang pulutanon na Action Ryan no, pwede maka-approach man kamo, makapangayo kamo kay mayo gina magbinuligay kita sa pagpananom para nga ang aton nga production no, ang supply ta at least makuan man lang, ma-assure man kita nga sa aton lang diri sa Negros, may ara puluhaan niya sa supply sini Action Bayan. Sige. With that, Attorney Japhet Mascolino, sir, salamat sa mga time, sa mga gabi, pasensya sa disturbo, mabuhay ka, sir. Good evening. Thank you man kag again na mayong gabi sa tanan Action Bayan. Yes, sir. Action Firing Line. Alright, way kita nagsala nga ang pinakadako yang rason sa pagmahal sining Bombay kag ahos. Amo ning duwagid nga do hindi gid mahimo pinamalhan ang imo bangros aksyonan kung wala sang Bombay kag ahos mo. Bakal kagid niya, no? In fact, ang iban ganit dira mag luto-luto na sila abe. Ginapaunahan na nila ahos aksyonan kag Bombay para maghamot kag palutson pa na sa bintana to para makapaning hamot ang tupad balay. Action Firing Line. Damo na bla, no? So, diri sa ato way kita ya production sila diri. Way kita na diri, no? So kasalig kita dito sa iban nga probinsya. Pero ining mga utanon halos ra do may ari tadi, no?
Pero gigatingala gihapon kita daw nga natamaan gid ka mahal, no? Labi na gid sa mga satellite markets diri sa Bacolod, bosos ko. Basta naga-monitor kamo subong sa pagkamahal gid sang baligya nyo, no? Pasensya lang sa ibang dira nga brato, but most of you mahal sang baligya nyo. Action firing line. Oh, kay kung imo gid nga ni pinsaron, according iya sa mga nagapananom ni sa mga halin sa mga farmers naton, kung kisa gani ang ayuanay sa mga traders naton from the city, gani porti yan mo. Halos daw ang presyo to do hindi naging makatarungan kung silang nagapangumpra to sa or ginadala diri abi. Ti, bangod ang taga-uma to, need man nila kwarta, bisan gamay kita nila porti man ang pakapoy na kay sila ni naga sukad dos duta, silang gatanom, sila naga-abuno, sila nagapainit, nagasulay. Ibaligya gid nila sigano nga hindi ka bawi sa ila sining gin pakapuyan. Kundi gin baligya daw halos pangayo ang presyo. Pero ahay, ang mga traders naton nga nagapangumpra sa ila tor nagabakal diri man pa nga sulong diri abi. Once gani nga i-retail nila na or inabalang gagmay-gagmayon nila, sa pagkamahal gid gabaan ka muna black. Action firing line. Oo. Sobra-sobra na gid nga pag piot sang presyo, gabaan ka muna plakadlaw basin mag kala puto ka muna sa negosyo niya. Action firing line. In fact, may nakahutik kini sa connection names nga may isa ka baligyaan sa Libertad. Purtik mahal. Nagkaladunot ang iya baligya kundi puto siya. Action firing line. Galibog uloy subong ni siya mangita sang iya ipuhunan liwat kiway naglabakal. Imagine mo na nga ang talong duha ka bilog baligya mo ya 22 pesos, 23, 25 talong sa pagagagmay, kilo-kilohon mo iya, ampalaya, duha ka bilog ampalaya, tag 30 pesos iya, bosus ko. Action firing line. Ang puso sang saging, ibaligya mo ya 20 pesos, tapos sa bukid to, baklon mo lang ya 5 ka pesos, baligya mo ti 20 diri abe, may kuweta kabalo kay dakong bukid man ta. Action firing line. Ang pasaan sang tao, baklon mo lang 5 ka pesos, butang tabi, utsos, pero hindi kaya utso Abi, text dabi taga doon sa Labrador, abi, taga Murcia, taga La Castillana, dabi. Kung tapilang bakal sang puso, kasaging da sa inyo. May ara to gani sa amon to nga, damo sila puso. Silingkong away mo na iya pinangkuha, butang sa sako, kag pasanon dalon to sa Bacolod. Or dito sa babaw lang to, saka to. Siya di na, magbululuktot ko sang pasaan, abutong presyo daw, puro pangayoon na lang sa kataga-syudad to. Action firing line. Ihaboy ko na lang na why na to snapak, hinaboy na to skilid to. Imagine mo na, kung ano ka namit ang puso, ilakot mo sa bangos, butangan mo batwanda, busog na sila subong mo, sigurado ka mo. Action firing line. Tapos insaladahon mong puso da, ay sus ko perte. Amo na nga porting papresyo nila, pati mga tambo sa pagkamahal-mahal. Anyways, kabay pa nga ton, sila pagpangalagad sa mga gabi makapapukaw. Kay kabalo kong ibanda ya to dya overpriced ka mo. Naprang ka ng istorya ya. Overpriced ka mo sa presyo nga ginaubra ninyo. Kaya ti kamo mala na ganistoryahanay da nga mga negosyante mo. Action firing line. Amo nang hambal naton basi magabot ang panahon nga way na sa may magbakal dira kag magkaladunot ina ko ni magkalaputo kamo. Action Brian Borden. Action firing line. Ang una nga bulyada sa aton sini nga pagpangalaga dulong sa aton iya sang Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon kag tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng... Sa pagbalik ta dugay-dugay karon, kung hindi ta mahingagaw ang isa ka biktima sining pagpangastigo sang isa ka konsihal or basi malambot naman ang konsihal, na? Try lang naton karon. Amo ni plastar ta karon dugay diin ini nga lugar diri sa Negros Occidental. Kag
iplastar tagid sa inyo karon ini nagluntad nga pagkapatay sa isa ka pulis sagay nga napatay kagabi dira sa area sang Cadiz nga may komosyon nga nagluntad babayi ang iya sini nga kakomosyon. Action firing line. Sa aton karon pagbalik dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:50. May gabi lang sa mga kauturan naton liwat nga nakatutok live si Rosalyn Tanalgo, Felizardo Canusa, J.An. Nilias Saragilia. Good evening, Sobray. Mati lang kami Permi Action Radio. Romy Agsam, Papa Thags Pia, may gabi sa Bahil family, sa member sa Bacolod Bonsai Society, mga bonsayista sa Bacolod. Kanami sa ngalan nyo, no? Ano na bonsai man, mga nugbuan, way gatubo. Peace lang Pero bonsai daw ka curious ko kung ano na siya. Pero thank you gid Papa Thags Pia sa pag-monitor, always ko gid basahan imong ngalan di. Paul Spat III, Edilaus Araman, Elnora Castillo, Alma Agravante Sabater, Reme Villarmazo, Paul Villamarzo. Araman si Jocelyn Libuon Dispoho, Alex Montesa, ikadalagit si Bray ang nabilin nga anchorman sa Action Radio Bacolod, ang may biguti nga daw biba ya kakuring. kabay mga salawayon sa mga dalanon, especially sa mga pamatanon kag mga sipunon nga galumbayag sa mga dalanon naton nga wala gasunod sang health protocols, masampulan sang penalidad nga mas mabugat sang 200 to 300 salawayon padayon lang. Si Joy Nollard, naga-monitor man. Junel Manaay, thank you gid sa Barangay 33. Merly Dolido Magallanes, Maria Luisa Artizano Ilagan sa Barangay Bata, salamat gid. God bless. Alex Fuentes Araman, Jethel Humayaw, may gabi Action Brian. Partisap nga second trans ang nagpa-online registration na dula ngala namon may tsansa pa na nga mahatag sa amon Action Brian. Pabulig bi Action Brian sa DSWD. Check na to na, no? Kay kabalo ka si Madam Pasitatero, subong daw nowhere to be found siya, no? Bia Jonathan, may gabi dra, sir. Alunan Suset Araman, alunan again, lockdown na lang December para maayos. Jose Mongcal Torilla, naga-monitor live. Imbong Jocampo, subong Araman. Michael John Season. Good evening, so Brian. Happy weekend to all Energy Fans Club. Greet ko lang Hirek Mirasol sa Barangay Monwok, gapaurok-urok gid sa pamati subong, monitor from Chato Elias Paranaque, salamat. Ako Maldita. Good evening, Action Brian, more than also to all listener of Action Radio. Thank you. Jiboyski, Agaray, Dubos, naga-monitor. DJ Jonah, amo na wala ko gapuli December ya kay tinunto na ya good luck sa may celebration Christmas kag New Year sa Pinas, dala 5 kasako kwarta. Dalan mo ko DJ Jonah ha. Ede Adorio Araman, Cory Vidaha, salamat gid sa Kuwait. Alex Montesa again. Si Sir Alex mag-chat-chat pagkadamo ganyan. Dutaya lang bala, sir. Miski ano pa na nga restriction bahin sa paghiwat sang party-party, especially naghahalapit ang Christmas, holiday, family reunion, birthday, which is gonna celebrate privately sa mga exclusive subdivisions. Hindi na niya mapunggan, Sir Bry, ang tao nga maghipahiwat. Anong mahimo sang task force disiplina para tapnaon ang mga ini? Team entrance laya kaon. Sir Brian, hindi gani tapna sa mga salawayon nga wala gamit face shield sa pampubliko. John Abel Hawayon Laison, naga-monitor sa Barangay 20. Lady Navarrete Araman, mating gabi Action Bry, kabudlay gid gani mag-budget, sakit ulo. Correct? Vanessa Mayo, good evening Action Bry, watching from Minnesota. Happy weekend to all. Salamat. Dennis Richard Tiboroma, hindi sir, why pa ya nag-abot sa bagyo? Taglima na ya ang presyo sang kamatis, ahos kag Bombay, gamay-gamay pa, gani. Di kay ang travel, pagit may problem subong eh.
Kelly Jelly, good evening Action Bryce, stay safe Negrosanon, greet ko lang, good evening hasta mga taga DSB. Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral, watch lang ko di sa USA. Salamat kid. Si Alit Tidilin Alit, good evening Action Bryce, Lasoy na ang imbis laswa. Carniel Ron Manaay, good evening Action Brian, always lang kami pamati. Erwin Regala Araman, si Marlene Diaz, Bibing Digia Bautista, good evening Action Brian, monitor kami sa Barangay 39 Lizares Avenue. Tamiyaw lang utod ko si Edna Bautista Malihan, Sampurok Pag-asa Barangay Stefania. Keep safe, God bless Action Brian. Salamat. Elnora Castellano, maayong gabi Action Idol Brian. Amogid kong dali lang December kay mga negosyante pasaka gid yung presyo sa mga balaklon kay abi nila damo kwarta kay may panghatag bonus pero tawo mabakal gid kay kinanglanon gid gani man. Padayog lang great pamilya ko sa Manapla kay naga-monitor gid sila. Castellano kag Estilo family, keep safe Idol, gwapo, salamat gid. Ay may gwapo pa. Ang gwapo niya convert nyo na lang na Paskwa nan. Lahog lang na. Jen Sky, good evening Action Brian, maayo nga tiyempo subo nga Friday night kay wala nag-ulan, liwat gatamyaw ko lang da mga taga Gardenville Subdivision nga mga friends kag neighbors namon nga nagapamati sa imo pero may program kada gabi kag sa family ko da dinatuman Giyanan family sa ila ni Bro kag Cisco Joseph Grace's in-law ni Mia kay Tita Namon Rose nga permigid nga pamati Action Radio kada adlaw. Salamat Action Bry sa program damo napukaw mo nga mga nagkatulog o gakatulog nga mga isyu kag problema sa aton di subong. More power and God bless sa inyo tananda. Salamat. Dako paya sila ginansya sa nagtanom gabaan kamo hambal ni Sir Dennis. Jean Oisicer, salamat man naga-monitor. Zen Cabales, good evening Sir Brian, diri sa Amon sa San Dionisio. Ang isa kabilog puso sa saging 30. Sus Ginoo, sobra naman na iya. Di ko na ko yun, di na ko bakal sa naimo na padunutan na lang na. Si Kelly Jelly, Amon ni Action Brian ang kaluoy da sa aton nga farmers. Pigado daw pangayoon na lang yang taga-study diri sa US ang farmers manggaranon gani man. Lilia Taton, good evening so bright, tama gid ka mahal sang ahos, Bombay kag kamatis. Maria Fe Maravilla, naga-monitor sa Palawan. Virgie Olpinda, good evening. So bright, as lang ko kung mapa-swab test ka pila ka adlaw makuha ang result from Celine Holmes niya. Gihapon nagsumbray, safe and God bless lang. Depende na daw subong do dasig na malang daw 2 to 3 days man lang. Sa Nigan 15 days to mo. Halin kay Jessie Lee Franco, good evening Maaw. Sige. Ang puso ko daw dito sila sa Maaw ganiya. Maaw 15 gihapon. Ti ang Maaw medyo uma-uma na 15 gihapon. Grabe no. Si Christine Minies Villalubos, good evening Sumbray, watching live diri sa Barangay Pandanon, DSB. Mga Villalobos da. Keep safe always mga ka-action. Salamat. Carmelo Garingo, naga-monitor man. Jerome Quinto, salamat gid. Rose Gibara, Dennis Richard, hindi lang ta magpatama presyo. Ligad bala damo-damo kanugon sa mga kamatis. Kagiban pa nga utanon nga gin panghaboy lang kay over ang supply. Ambot gin diin nga lugar ligad sa Luzon to. Pinang haboy to nila. Jocelyn Aresivita Ulak, salamat. Eden Oximer, wow, nakita gidman kita Action Brian nami Dimples. Ahi permigig ko antay sa mabunutan halin aga ko hasta sa imo 9 PM straight kami sa DYAZ. Salamat gid ra nay ha. Beverly Acosta Pahutraw, salamat gid. Lily King Araman, balikan ko karon ang iban ha kay maaplastar ko danay. Try ta nga malambot kung sino nga konsehal kag sino ning nakastiguhan. Kino kadako ini nga isyu. Elected official kaga pang tampuyong kay imo iya. Las 7:59. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist dayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7 con las 8:03. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay, bukod sa paggamit ng tubig at sabon. Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Manamyaw kita sa aton sini nga mga utod na diri sa piyak naman nga side para amat-amaton talang ini. Good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang family Laparan, Labanyego, Isparisya, and gatamyaw Nonoy Laparan, Sampurok, Tumpok, Barangay Pandanon, DSB. No? Ginatamyaw ko man gani si Kwano Iloy
Edna, no? Ay salamat gid Loy sa pagmonitor diri sa amon kag si Tatay Rene. Nan, salamat gid ra sa inyo. Si Tita Ida man, no? Risaura dira sa Morsha kag si nanay kag si tatay niya, salamat gid sa pag-monitor. Sige. Action na Bri, may gabi, salamat gid sa load. Okay, nakuha din nung Ursula, no? Sige nung salamat gid no nga. Say thank you gid, no? Next time naman good evening. So Bri, lihog lang hindi pagbasaha ang number ko. Hindi bala ang hambal sang DepEd kung budlay ang module, hindi pagpiliton answer. Ngang iban nga school ginbalik ang module para answer gid bisan kabudlay sa bata. Abot kung pwede ko na ihambal di aksyonan. Kabalo kang module aksyonan. Basikigan ko ni isang taga DepEd Blau, no? May answers likod. Paano mabudlayan nyo kabataan no? Di gid guro, no? O kaya nyo blang module nyo da sa likod? Investigahan nyo blang module nyo da. Ginbalik gid guro kiti kinanglan ansiran, no? Amo nang hambal sa DepEd, pero tulutinghuaan nyo gid guro da nga maansiran gid, no? Kay para ang kabataan makakat-on gid. Kung di gid kaya basta daw basta may ara na day, may mabulig sa inyo. Pero si teacher naman itudluan ang kabataan no? Sa pag-intindi, kasubang ang mga teachers naton, pwede mo sila reach out dayon kung may pamangkot ka mo via text, via call kung may ka-ideya. Like for example, Tuesday abi do hindi ay si Eloy Mirian gali yung ari ga text akon. Pasensya gid. Ay Jesus ko. Na naman ko yaman. Sige Eloy namang gyapon sa lalapid kag si salamat gid na Loy ha. Oo. Check gid sa likod. Kag tawag ka mo kay teacher nila. As soon as possible nga pwede nyo ma-ansiran, nga pwede nyo maidiyahan nga makakontakt sa teacher nila, idiyahin nyo lang kay kanugon man sang tinion bala, no? Kag si teacher man explikaran man no? Bulig-buligan man ang mga ginikanan kag mga estudyante, ha? Binuligay na lang kita ni Subong kay Plariho taning aris pandemya, no? Halin sa kay 5977. Good evening, Subray. Tamiyaw ko family Laparan. Nabasa ko na bago lang. Thank you, gid, no? Nag-doubling text nila. 5830 ka gani la kaman ga face shield kag la kaga mask. Ako kunuway ko ga face shield kag mask. Diri sa amo niya okay lang ni kay ari kami sa studio. Kag pagsulod namon di sugiran ta ka dira pa lang sa pirtahan no. Ang check up sa amon di double blade na. May alcohol, may ano na gani di sa ulo ta niyo. Ginaskan kami di. Once gani nga maglapaw 37 ang init namon. 37 section ano? Dira ka lang hasta puli to sa inyo ka magpaayo-ayo anay. Amon na ding amon nga health protocol. Kay kami din nag-broadcast sang tanan nga mga health protocols, of course, kami dire ginapatuma namon ang husto nga protocol, no? Ini amon nga microphone, basi galantaw kada subong ga text de. Ini microphone namon kada anchor dire may kaugalingon nga taklob ini kita mo niya, gabuton ko ni para makitaan mo. Ariyo? Nan. Tapos sa program ko on ko ni kag ang mabulos dire may kaugalingon man siya amon ni, at least ang akon pusnga ari lang niya sa akon, ang pusnga niya tumanto sa iya. Na abo kami na diya ka grabe ka sensitibong ginahimo namon di ka ano tawag sa nagani. Grabe ka hugot, stricto ang amon ginapatuman. Para maka-insyende kagid sa una nagapang mask kami di, no? May mga face mask kami may face shield kami di gasulod. Ares di sa sulod. Pero kay kami na malang tanan gid dire kag ga-observe gid kami ya distancing di. May skeletal man kami di nga workforce. Why kami gamitin ganito tubangay di, gatinawganay na lang kami kay ginahimo namon ang tanan nga health protocols. Kay kalaw ay man nga kami nag-broadcast di sa tanan nga mga rules and regulations, tanan nga health protocols pagkatapos kami pang violators. Bisan din ka malantaw subong pang national man o kon pang local nga mga radio stations,
Hindi man halos tanan pero mostly wala nagagamit sang face mask. Ang iban guro may ara, pero kami diri kag sa mga meet show Manila, lantaw ka to, may naga-host sa TV. Why sila ga face mask? Te, kung mag-face shield ko di, sino bing atubang ko di kayo nag-iisang ako lang di. Kabay ka maintindihan mo ha. 0530. Anyways, pero salamat gid no sa imo sa nga pag-remind diri sa amon. Si Bornok Aramano Makalipsay, La Carlota relocation palite dire always di subong. Hindi ko kagets ano. Salamat. 31577. Good evening, Sumbray. Damo ko di tanom katumbal kag kamatis si Panoy niya. Sang kampwestuhan paning kamot lang libre ang utan action bray. Saka ko na boss. Ay, antis ko gli malipat, dali gid lang, tamyawon ko lang ning mga na met ko na mga friends bla, no? Ario. Kay naga-monitor gid sila si Nanay Virgie Amador, si Manong Roberto Amador kag Peter Rojo, kag si retired teacher Chodoro Gaduyon. Inisla tanan taga Barangay Alangilan, naga-monitor sa Action Radio. Salamat gid. Alang-alang aksyonan, why ginagasaba. Sige, pakaronan ko na kung sino ni ang konsihal nga nagpangastigo kag kung sino ni ang ginkastigo niya. Diri kita mga kaksyon kay kadamo pag sang nagalibog ang ulo, ay nagamonitor man kuno si Kuano, si Julian Espasyo ha, Barangay San Juan, Banwasang Murcia. Salamat gid. Sige, salamat gid sa pagmonitor. Kagabi mga kaksyon, mga alas 9 ang tak na sang gabi, driver sang taxi nga nasakyan mo kagabi. Wow. Sige, salamat gida. No? Kagabi mga kaksyon, isa ka insidente nagluntad, mga alas 9, dito sa syudad sang Cadiz, particularmente na dira sa may corner Arellano, Cabahog Street, Barangay Zone 4, Cadiz. No? Involved diri si Police Staff Sergeant Bernie Sales. Ini siya ang na-assign sa Sagay City PNP. Assign siya bilang intel operative mga kaksyon. Mga intelligence naton. Why ni sila naga-sok-sok mostly sa ila sini nga duty? Why ni sila naga-sok-sok sang ila sini nga mga uniforme bilang isa ka pulis? Ang ila ni ginasok-sok mga wala diri wala didto napasimple lang bla, no? Actually, dira ang iban gani nagalibod-libod, ang iba nagabaligya ice cream, ang iba nagabaligya mga duyan, baligya utanon. Kumbaga, ilan ni obra niya panilag, no? Panilag sa palibot. That's why kibot kita ang mga rapist nga tatlo lang ang natudlo nga nagpang-rape sa Murcia to. Bisan nga panago na di sa iban nga mga lugar-lugar sa Bacolod di kag bago kaladakpan sa lagyapon. Tingala kamo nga madakpan gid sila kay do kalapad man niya sa kalayo sang ginpalagyuhan nila kay may ara sang mga intel ang PNP nato. Action firing line. So ining si Salis mga kaaksyon, intel ini siya, no? According iya kay Police Major Albert C. Amo ning hipe niya dira sa Sagay PNP mga kaaksyon. Kahapon, according kay si Makaksyon, naglakat ini siya. Naglisensya nga may ara sang operation nga ginpadulungan sa Cadiz. Basi tingala kamo taga-Sagay siya pero nga sa Cadiz siya nag-operate. Ang intel bisan diin pwede maka-operate kay naga-monitor malang ni sila. So ang natabo kagabi mga kaksyon, may ara ini siya sang upod nga duha ka lalaki kag isa ka babaye. Sa isa ka ilimnan. Sa syudad sang Cadiz naga-shooting sila. O dito sa nasambit nga lugar. Ini isa man ka pala mangutanon gani kay nga daw hindi man pwede public inom-inom. Gali ka na ka MGCQ sila dito action ang probinsya no. Anyway, sige. So mga alas 9 masubra. Suno iya sa report mga kaaksyon kag investigasyon sang Cadiz PNP. May komosyon nga nagluntad. Sumigabong naigo ining si Sales mga kaaksyon kag ang armas nga naglupok diri iya kaugalingon nga armas. Action firing line. Pagkaigo niya dindala pa sa ospital
Pero mga alas 11 tak na kagabi, ini siya ang gindeklaragid nga patay mga kaksyon. Action firing line. Grabe abing igo kay fatal gid abi, no? Saya sining lawas, no? Saya sining lawas. Now, ang una kong ipabati sa inyo, kabalo ka sining hapon may ginpasakaan sang kaso. May gin-inquest sining hapon. Kaso nga homicide. Ang kaso nga homicide ginpasaka batok sa kay Beverly Latusa. Si Beverly Latusa amo ni ang upod ni Sales mga kaksyon, magluwas sa duha ka iban pa sang natabo ang insidente kagabi. Why man ni si Sales o why man ni si Latusa nakapalagyo kag gilayon ini siya nga gin-apprehend, gin-aristo nga subong ara na priso sa custodial facility sang Cadiz PNP. Pero sa interview eksklusibo ni Aksyon Roger Gute mga kaksyon, sining babaye, may pila sila ka ginpalayag, may pila siya nga ginpalayag diri nga siya kuno isa ka asset ni Sales. Kag ang nagluntad mga kaksyon, of the night sila. Naghambal man siya diri nga wala man sila sang relasyon ti asset, malanggani mo manog panilag man eh. Kaya kabalo ko mga intel nato ng miyembro sang PNP, may mga intel pag ini sila nga mga civilian. Na may ara pag isla basi tupad balay nyo na intel man gani guro eh, civilian, daw mo na bla, no? So nagupod ini sila. Kaya kabalo naman ta sang style na nila, no? Sunod diri sa babaye, nga ginkuha siya ni Sales dira kag nagwa padulong sa iya sa lakyan, kag naghambal nga akig si Sales sa iya. Nagdumugay sila, nagpanago sa likod ni Sales, lubopok na igo si Sales, amo ning gintunaan sa kamatayan. Pero ari pabati ko sa inyo, una ang babae kung ano gid ang alegasyon niya. Naka-interview si Aksyon Roger Goteb sa Aksyon Radio Cadiz, ha? Ano, sir, nung kagabi of the night kami na inom, sir. Tapos, nagsabay kami na sadya kami sa sulod niya, bijokingan niya. Pagwa na bala, sir, namon, hindi kagat niya ko anay. Nakunala, anong problema mo sa akon, sir? Nating iguya niya ko dahil sa iya sa lakyan dito, sa iyang aslakyan sa sabok. Kasi pagkakuha, nagbabos sa iyang armas niya, ikaw akong problema, babe. Kamu na ay hambal sa akon. Nakunala, wala man takwa na duwa, wala man tra problema. Maamon mo ko sino ang tayaan mo, kuya. Sige, kwan ko iya nga kamot, sir, eh. Gilabot ko iya nga kamot. Wala kami nagkwan, gikwan ko lang iya nga kamot, sir, kay ginataya sa akon mo. Sige, amo ko na iya nga kamot, ara sa babaw, ga amo na sa akon, oh. Kung ikaw akong problema, babe, tinanago ko sa iya likod, eh. Ako nula, wala man ko sala sa imo, sir, nga maamo ka man na, wala man ta relasyon, guro nga doa nga amon mo ko sinanong. Okay, abot ang porsyon mga kaksyon sang palayag ni Beverly Latusa mga kaksyon, no? For lipot lang yung pabati ko sa inyo, sining gabi. Abot to ang iya sining aligasyon. Now, sining hapon, ginhingagaw tagin interview si Police Major Robert Mansueto, no? Ang hepe naman sang Cadiz PNP nga muna nagakandak sa investigation angot sini, no? Kabalo ka si Albert C. dito sa Sagay. Hambalya din ako yung magpadalom pahatag Action Bryce ang dugang mga information dira kung ano kay kabalo ka dito natabo sa Cadiz. Intindihan tagi na sitwasyon, no? Sunod diri sa kay Mansueto nga aligasyon ina sang babayi nga ginkuha siya ni Sales nga gindalatos tabok, pero si Sales suno sa report kag base man sa panuaron sang duha ka mga saksi nga upod Manila nga lunsay mga lalaki diri. Gusto na nga magpuli ining pulis, pero ginapunggan sang babaye. Nagalinalisay sila, kag daw may pahog patong ginhimo ang bayi sa iya, mga kaksyon. Firing line. Iniya panugiron ini sang duha nga upod nila, no? Kag ginsaylo ni Sales ang iya sining nga armas, sa halin sa likod niya da, ginpakadto niya sa atubang niya da, kag posibility may dinumugay ginagluntad pagkatapos ti amo na to sumigabong kag ang resulta amo na ning pagkaigo sa nasambit iya
nga biktima. Action firing line. Ti nga anga siya ginfailan sang kaso. Kay ti sila malang nga duha ang nagadumugay. Naunay sa armas niya pero may ara sang komosyon. That's why nga ti hindi mapalagyuhan ang investigation nga amuni ang nagwa mga kaksyon. Action firing line. Pabati ko gid sa inyo kay na do ka slight lang gid. Kung nga agin kasuhan siya, but tonight, mahangpan tana kung nga agin kasuhan siya. Kay Beverly Latosa, bali, na-establish sabi, no, sa base mismo sang statement, kag sang duwa ka eyewitnesses, ang isang eyewitnesses nakakita nung nag-giagaw actually ng pusil, nag-agaway sila, no? So, in the course ng pag-agaway, so, dito lumumpong ang pusil na ikaw ni atong police. So para i-resolve pa ba ni Santo Prosecutor, no, sa korte pa man ni Matitagin kung ano gining ko, no, ang despite may araman na di process kita, no, pagigit man. Pero in this proceeding na tayo din kayo na. Okay, sir, sang pag-agaway nila nga duha, sir, ano nga case ang gin-file sila, ang gin-inquest iya, sir? Actually, gin-file natin ng case for homicide. Okay. So parang nakita kay sa position niya na kung anong pusil, nakuha. Kag, so gina-establish pagit kung anyway, depende ni sa atong prosecutor, no? Anong findings niya with regards sa testimony sa witnesses. So, sir, nga nag-abot gin arma si Sally, sir, how? Ano gin ang pinaka-motibo nila nga duha, sir? Actually, wala. Ang base mismo sa nabatian sang duha ni nga na-reflect sa affidavit, no? Manupuli na ni polista, upod man nila ng apat. Okay. So, opinion nga duha, malalaki. Kag ini isa, pali brothers ang girlfriend niya, no? Tapos, ining isa ka lalaki niya, maning friend man nga, upod man ni kag nag-drive man kisa sa iya. So, pali wala man sang gito na, no? Kung ano din kaaway yun. Actually, may mga depensa man ang ato ni suspect, respondent. Pero anyway, ano naman, no? Ano din naman sa ato itong panguloy, no? With regard sa yung testimony man, no? Ang ato lang, sa at that time, nag-withdraw na ni kay gusto yung huwiran ng police na magpabilin. So, based sa statement mismo sa witness man, naghambal, no? Ang pusil mo na, ipalokpol ko na karon. Ang bayan naghambal sila, sir? Yes, ang napatihan niya. So dito na sang gusto mo ipabilin niya posisyon eh. So ginahugan ka ginaangka lang. So natabo to ginawahig sa pulis nga hindi matandog ang pusil, no? Kaya kasi mahulog. Ang motong nakita, no? Based sa pag-intindi, no? Sa witness na ni. So dito, maging pungkan niyang pusil kasi mahulog. Pero sa kay ko mong babae, actually nakalapit sa position sa pusil ang mga police. So, ting transfer sang police kani sa post diri sa tubang niya sa mag-tuck-in. So dito na, naging though hindi naman gid ma-establish kung ano gito, kung ano gito yung motive, nga abi nga amo gito nga kinanglan niya daw ng pusil. Basta mo lang to nga doon di siya gusto nga maglakat ng police, abi, sir. Damo sila. So dito naglupok mo kag naigo ang police natin. Sir, i-confirm na mo, according sa babae nga interview ni Action Roger Gutib nga asset siya sang police. How true is that ang inang report, sir? Actually, yan allegation, no? Kag so far may information makita nga nabasa, no? Nga gina-utilize as confidential asset, no? Okay. So, pero hindi kami nakadetermine, na-establish nga mo ginaya status, no? Unless otherwise, kung may ipakita siya sa amon sang iyang documents to prove confidential asset siya. Yes, sir. Sir, anong trabaho gusto ning bayo, sir, ha? Aside sa confidential, sir? Hindi yan ganit na, wala actually, no? Kag the base lang man siya, wala gid siya sang stable na trabaho. Okay, pero hindi siya nag-work sa dira nga ginimnan nila? Hindi, wala siya connected sa ganyan sila halin actually. Ay, okay. Opo, ginawan sila gali. Sir, na-interview ko sa ina sa Sir Albert C. sang Sagay. May operation daw ining police dira. On duty siya kahapon or kagabi.
So, sa ako lang anyway, wala kita ka ba niya coordination based sa kung ano man function o ano man yung tasking din sa area ko. So, kung yung operation din sa Cadiz area, suppose may na kami coordination na baton. Pero despite siguro, depende no, kay base kung ang asset, ang mga siliko no, ang confidential asset, kung i-pick up niya sa dala sa Cadiz, kasi ang meeting place nila, probably kung diri man sa Cadiz, no, so allowed mo na siya. I see. Allowed mo na siya. So, pero once nga ang operation being launched, kasi harap pa lang sa pana, kasi harap pa lang sa puntog lang ang casing surveillance pa lang, or preparation phase pa lang, so makonsider mo na natin. I see. Okay, sir. Among man lang amon, sir. Lastly, sir, pila gid ang din ginang igo ni Sir Sally, Sir Man, nga patay gid siya, sir. Oh, bali, ang masubok kay Pitan ang gunshot na-sustain niya injury. Kay diri na yun yung part sa lower breast niya, sa left side. Tapos through into, no, naglusot man, dali man sa pihat na side sa right niya ng portion, sa upper waist niya. Sa babaw sa hawak niya na, pero lumusot ni, through into ang bala. So, ang vital organs niya git, no, probably may tama git. Tabuto nga, actually, anak man siya ginapinguan niya, i-revive sa aton ng doktor dito at that time. Kaso lang kayo gina-coordinate, no, na may protocol na gina-observe sa bong before na siya i-transfer. So, actually, na ayawan man ang tropa tagani yung mapasilitate kung paano. Firing line. Amo na makaksyon na ang interview naton kay Police Major Robert Mansueto, ang hepe sang Cadiz City PNP. So, may na-file na, pero depende na yapon sa korte kung anong paghangop nila sining kaso nga ini. Homicide ang kaso nga gin-file diri batok sa kay Beverly Lato sa mga kaksyon. Rato-raton tanya, bantayan taning kasugpon sining Action firing line. Sige, ang direktor sang NOGPO, Police Colonel Romy Palge, pagi naman niya sa kay Lieutenant Abigail Dunasco, spokesperson nila dira, deputy, nagpalayag sa mga kapulisan nga maghalong gid, sa tanan nga tinion. Kay kabalo ka, kung ara sila sa trabaho o kung hindi man, dapat ara sila sa maayo gid nga himo, hindi gid magpadaso-daso kung ano nga sitwasyon. Firing line. May nagka-question kung nga anak ka civilian may armas lutang ti intel sa ganimo. Ang police gali actionel mas bisan nga off duty, ginaobligar mas lagyapon nga magdala armas ginila personal, bisan din sila makadto. Kay kung kaysa ang mga off duty nga mga policemen naton, kung matabuan nga may ara sang hold up dira, matabuan abi nga may isang komusyon, may kinagamo, pwede sila yung makaresponde kiti public service sila mo. Anytime on call na sila iya mo. Action firing line. Pero kung nakasibilyan ka gid man, off duty ka nga may armas ka, gamiton gid sa husto, hindi sa kung ano-ano dira. Ti kagabi ti insidente ato or anong hitabo gid, depende na sa paghangop sang korte sa palayag man sa duha ka mga saksi. Action Brian Warden. Action firing line. Halong gid mga kapulisan ato na kay balok ka armas nang ginauyatan niya mo. Di niya basta-basta paglupok sa niya kung sumala kadiya kag maigo kadiya duang mala na pasingadtuan mo hospital o kon patio. Te halong gid budlay gid katama. Sige. Last 8:28 sa aton sini nga pagpangalagad post lang ko for a while. When we come back mga kaaksyon, na contact na bingo na action and defensor ang aton partner diri ang biktima sang pagpangastigo sining konsihal sa isa ka banwa diri sa Negros Occidental. Sin-o bala ini? Bantayan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. May gabi lang sa kay Christine Cosby. Action Brian, great akon girls diri sa Sharina Heights, Samantha and Jaisa. Nahapigid sila, thanks and have a great evening. Salamat gid. Dan Reb Clay D. Kadamo mga kabataan sa sulod mall below 10 years old pa ang iban nano na ang mga mall owners abi kag management aduway gasapak no. Ay nako naman amo gini budlay gid. Eden Oximer naga-monitor man sir kasi iPhone kaya hirap hulam CP or go to internet. Ang anong buslingon ni ma'am? Siging ging.
Good evening, Action Bray. As lang ko gali, Action Bray, ano na update about kay Madam Principal Kimba? Hulat-hulaton tang DepEd kay si Ma'am Kimba hindi man magpa-interview, si Ma'am Latusa mabala mo, no? Sang supervisor hindi man magpa-interview. Ambot lang kun nga. Carmelo Garingo, good evening, Action Bray. Ang task force disiplina ginatulok-tulok ang mga wala ga face shield kag face mask. Tuod ka. Baby Tolentino, good evening, Action Bray. Action Radio sa Barangay Tagob naga-monitor. Actually, ang police, ang aton sila mga traffic enforcers, ang aton sila mga mga ano na gani, legal team naton, no? Operatives. Inablang sa city legal naton. Pwede ni sila makapangsaway pero daway man. Pwede gani makapangsaway ang civilian mo, di ba? Ti sila paihan nga sila sa gobyerno. Si Batjo Barts, good evening, Sombray niya gata kab sa kag tinula manok nyapon gura. Samtang galantaw sa FB mo diri sa KSA. Ba, apa niya agad sa inyo subong. Salamat. Ramona Azero, evening, Sombray, watching live from Barangay 35. Jupring de la Cruz, good evening, Sombray, watching live kundi sa Balay, Barangay Talubangi, Cabancalan City. Wow. John Cleven Duran, salamat. Merly Gonzaga, good evening, Sombray, monitor lang kami Barangay Alihe. Stay safe and God bless. Eddie Jones Kalinaw, check attendance, enjoy watching from Clark, Pampanga. Happy listening, Kalinaw family from Bacolod City. God bless, Action Brian Morden. Nice and wonderful new profile mo sa live. God bless, Action Raj. Lingaw-lingaw lang ni Sera. Teresa Oliveros Araman. Si Kerwin Alilain Catalan. Sir, good evening. Ask ko tani, ano request mapuli halin Cebu puli di sa aton sa Bacolod? Bawa mo nang akon issue tani karon mo? Galing kito may interviewon. Pakulat-tulaton talang dayha kung hindi ko mahingagaw, bisita ka sa amon nga Facebook page da kay i-post na da ang mga kinanglanon, ha? Kay may ara ko bi-interviewon nga gin kastigo no? Teresa Oliveros naga-monitor, Mary Ann Olvido naga-monitor man. Monitor lang ko di, wala pa ko kapuli, wala pa ko out. Sige. Alex Montesa, Sir Brian, gina-require pa na mga LSI halin sa Mindoro o kon Antique nga mag 14 days quarantine kag mag-register backtrack, which is luyag nga magpuli sa Negros o kon sa syudad sa Bacolod. Oo, may ara na sila sa quarantine kon hindi kahalin sa Region 6. Ting Mindoro lain nga region. Oo, may quarantine gid sila 14 days. Roth Kuzawa, Action Bry, sana tumakbo ka sa politiko, may tagipusoon ka sa mga pumunuyo. Wish ko lang. Bow. Actually, katatlo na ko na Ma'am Roth, katatlo na ko na umod sa politika. Katatlo na ko nagpapili konsihal sa DSB. Wala ko kadaog. Popularity wise kilala kita mo ning kulang yapon. You know naman. Bisa magambal pa sila nga kwarta gid sa daga pangibabaw gid. Na amo na yang realidad sa Pilipinas. Almira Lima Lazarte, salamat gid. Daisy Tiham Tsushima. Linoid Anirolide, salamat gid. Tungburan Tuario, Action Bry, Diog Langgret, Barangay Kapitan Tuario, Barangay Lalagsan, La Castillana. Akon wife Rhea amon for kids nga si RR aming Princess kag Zeya, Nanay Rose kag Tinoy Tuario, Choy Puliona kag Tatay Putot Baltazar. JR Takalinar Agire. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di Luanda, West Africa. Keep safe, Action Bry. Action JM. Basi ma-produce mo tong picture sa gid Castigo, Black Action J. Thank you, good. Dennis Richard again. Si Jerry Azero Araman. May answer sa likod tuod, sir, pero hindi man tanan atsakto. Hindi. Kung hindi tsakto, amo gitong pamangkot, hindi ara. May ansakto, kay ako gina-check ko na. May ara lang guro, isa sala, isa kabilog, duha. Pero halos kalabanan tsakto. Veronica Santilian, ang iban may answer kina, ang iban wala man. Okay. Marie Asop,
Good evening, Sumbray. Ginatamyaw ko lang duha ko kabata nga bag-o lang tapos panyapon, babusog nimo. Kag bana ko nakabalik na sa trabaho sa kaluyan sang Ginoo. God bless, Action Bray. Ba mo nang nami gida. Veronica Santillan Manokan, no need na face mask, Action Bray. Kay ikaw da isa sa announcers booth. Amo na ginapinsin, di ko sila sino mang enkwentro ko di. Pero magwa kami di. After sini, may kompleto kami di. Gapanghatag pa kami ganit facial kag face mask. Sunday sumande nagamonitor man live. Si Sir Melvin Piñafiel Araman. Elizabeth Malaka Gamala, good evening ma'am. God bless mandra sa imo, stay safe. Alex Montesa, kastiguha man siya Sir Bryce ang maayad-ayad. Sinong kastiguhon to sir? Akso Bry, ang module ka sa akon lang wala gid pulos kay dugang lang gasto kag libog sa ulo. Wala man unod. Dito man. Wala man unod ulo sang mga bata. Ako 3 estudyante ko gabayad kuya sang ga-answer sa module ti paano mag-alam ang bata kag iban ang ga-answer sang module. Lihog lang ko. Great Jovin Panes alias Boy Bahal. Tito Nonoy De Leon, Sam De Leon, Toy Noel De Leon, kag sabigo ko Ham Bimbol Navales, kag Popo Patricio sa Sitio Minoro, La Castellana. Virginia Ortizo, salamat gid sa pag-monitor. Live lang kami di La Carlota. Eddie Jones Calino, Action Brian Mordens, Bacolod City, naka-file candidate swak sa support ako. Ay, hindi dito ko sa kwan sa DSB. May gabi lang sa gwapa ko nga Maninay Maris kag Maninoy Marco diha sa Dakbayan sa San Carlos, no? Vamos San Carlos. Sige, kaloy-ana puhon na Maninay og Maninoy mo suroy tag San Carlos diha, no? And iprepara na lang jud diha ang imuhang gift nako. Katawa ni Sharon mo. Salamat na lang jud kaayo. Sige, relax o kadali Kay pagbalik naton, may interviewin na ta sa sining civilian nga ginkastigo sang konsihal. Mo pero tema ng konsihal nga mangistigo gid man. Hindi pwede istoryahan ta lang, no? Las 8:36. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patungod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Manamyaw tadugang sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, ga-monitor si Macharlita Daquiado, naga-monitor gid kuno sa Burns Park. Salamat gid si Lodi. Salamat gid, na. Alin sa kay 8756, good evening Aksyon Bri, diri sa amon gani sa barangay Can Roma, Pontevedra, Negros Occidental, tag 5 ka pisos ang Bombay daw bangkiling kadako. Hehehe. Si Rowen Del Mondo niya. Salamat gid tuod, no. Bisan din kasubong yun kamahal gid sang balaklot, no. 4500 may gabi Aksyon Bri, tamyaw ko gali si Nanay Bibing. Salamat gid. Sino nagapanamyaw? Good evening Aksyon Brian, istorya lang na ang task force disiplina. Ara ang round trip, halos tanan nga driver wala ga face shield. Kada salakyan may ara pasero, wala man face shield. Diin ang disiplina. Ambot lamang. Actually, police, traffic enforcer, pagkatapos mga city legal team ni bala, pwede ni sila yung makapangsaway. Bisan sinolang, bisan hindi members ng task force disiplina. Kaya ang tao gani ginasugo, like maybe civilian ako, magpanaog ko di civilian, pwede ko yung kasaway gani sa pareho ko nga tao nga way isang face shield. Ti ayhan pa sila nga naga-uniforme, ina sila dira nga city legal team sila, unit sila, enforcement team, enforcer, police, kag iban pa. Action Firing Line. Hawks na aksyonan. Okay, ara na sa linya. I'm sorry, sige ara nagalid. Daligid lang, alas 8:43. Online sa Firing Line.
We have on the line si Sir Roberto Capistrano, no, kung di ko magsala. Sir, may gabi dira sa imo. May gabi. Si Action Brian Morden, sa Action Radio Bacolod. Yes, sir. Taga din, taga ni, sir? Saka Magalyon Kadre, si Barangay Magalyon Kadre, Sir Moses Padilla. Pilang edad naton gani, sir? 52. May pamilya naman, sir, no? Pamilyado? Oo. Sir, ano tada sa inyo barangay? Civilian? May poder? Elected? Civilian lang. Civilian lang. Sir, anong natabo sa imo, sir? Anong sugiri kami, abi? Ang natabo sini, actually, ang tabo sini sirang umpisagin sini. Ang natabo sini, ang partibla sa misis ko ni. Okay. Nga gin suknaan ni siya ang balak pala si SB Bangkaya ni siya nang misis ni kapitan na di man sa amon. Ano ngalan ni sangon ang bayan, ano to gani? Fred Bangkaya. Fred Bangkaya. Okay, sige. Panguli ang Fred Bangkaya. Ang iyang asawa konsihal dira sa inyo barangay. No. Konsihal, kapitan. Kapitan. Okay, okay. Yang alinan gid sini tani ang kuan gid sini wala man ni tani kuan ang parte ni sa mga swab bala. Okay. Ning si Mrs. ko ni gin swab ni anay. Okay. Ni gin swab ni doktor tapos medyo alin sa kay doktor do wala ni siya natagaan ni doktor blas ang instruction nga or nabi nga hindi magkuan na kuan nabi hindi magwa muna tapos daw nagkadto ni siya sa may nagkadto ni siya sa isa ka kuan sa may daw may loan kuan bala sa life bank bala nga sa loan daw mga loan blas ang ano sang gataol mga loan officer ba di sa ano. Okay. Tapos pag kadtuya siya ginkadtuan ni siya ni kapitan ng asawa ni SB kag daw gin bura-bura dito nga muna hindi ka magkuhan. Sino ngalan ni kapitan gani? Ang ngalan sa kapitan? Kapitan Umiga Bangkaya. Nida. Umiga. Omega Bangkaya, Omega. Omega. Okay, sige na yun. Tapos, ting pagtapos ito, doon nagsabtanay man to sila, kahit kaya kadamuon siyang tao, bala. Doon na huyan. Pati ang mga loan officer to, doon pang ano, yung lang ni madalahe, muna kay sa muna kuno nga ginswab muna bla. Okay. Kurti do na miss ano lang bala nga kwanti tapos iniman siya na puli ni siya. Okay. Si Mrs. After 3 days nagwa na result negative. Okay. Pag sa result negative gin quarantine negative man. Pag quarantine okay na to tapos na quarantine na. Mga October 15 pa to natabo mo. Okay. Pero sing pagtabo na mo niya sing gabi ito sa October 24. Nakitain ni sila ni November 24. Nakitain ni sila ni si Mrs. ko na magbakal dito sang siumay sa may sa nanamo sa barangay. Nakitain ni sila ni kapitan. Okay. Pero ando gisuknaan niya ni si kapitan niya kapano to ginimo masakon nga do. Di potwas man siguro sa iyang kuan nga kay dugin pakawian sa ibang hindi bla dapat nga kung ginaswab kaya inatago imo identity. Sige dugin suknaan siya bla. Okay. Kung dugin pakawian mo kutote pero sila lang man wala man siyang ibang taong ano. Okay. Tapos pagpuli man ni okay na to pag mal ni Mrs. to nga kuan nagkuan niya si kapitan nga tawgan sa kuno pulis. Si Mrs. mo. Oo. Okay. Matawag sa kuno pulis. Si Mrs. yan, napuli, Miss Balay. Tapos, muna asling ko ba ilanda? Katanaw kaya TV mo. Asling ko ba ilanda, patawag lang sila pulis. Wala man kami ko balong, nagtawag yung maglis sila tuod pulis. Ako naman yan, yung bata ko to sa basketballan. Okay. Nagwa ko ya. Nagwa ko to ya sa may pagkatuto sa ilayad, tapos babaw namon.
Ini man niya si SB, ato natugli sa tindahan nga sa ginbaklan siumay ito. Okay. Pag-agi ko, nagatungosisa, sagli nga, kuan. Pero ang pulis yara na. Ato na to yung pulis sa may barangay hall. Okay na to, hara na testado na ang pulis, ato ang hospitan. Siya yung kapangosisa dito sa kung ano ang ginistoryahan, kay ang kuan ko no, naging pakayaan ko no saway ito. Ginpakoyan si kapitan ni Mrs. mo. Mrs. mo, pati kumprontaan, ay malantan ito yung kuan bala. Pagkamu to, no, pag-agi ko, batian ko man bala nga lansang misis ko bala nga do ginano yung nagbalik ko patras ko pabalik balik ko din na SB yung gabi yung ko di da kapagid ko pangusisa sa tindahan tani katuktos balay istoryanta gabi gabi natabo ni mga 7:15 istoryahan ta tukat sa balay di ba barangay officialis ka sa hindi yung muna bala dumamirsap saya nga muna ako puntoy nga kipagayaan si Mrs. ya. Okay. Yung lisab tanay man kami, hindi man na kay paano pagpakawya na kay Islam na ito nag-istoryanay. Kasi nguli nga nagdako, mambuses siya, react mo ko, kaya ginaduso, soruso siya sakon nga gina-expand siya nga ginaduso niya ang dugan niya sakon. Pero may police na ang pulis, to sa may site. Alayo-layo lang. Sa site, kitaon kami. Okay. Ara na niya daan ang pulis, pagkamoto, wala ko yan siya, do punto niya do. Gusto niya, dapatan ko sa yauna. Mga bla. Okay, dayon. Wala ko yan nagitandog siya, kung hindi mo ko ipag-away, hindi ko yan. Hindi mo ko yan, kung ordinaryo ko tao, graduado ko yan. Okay. Hindi, amo na bala, huli doon kunayan mo kami sugilanon, gisinggit na sa nga tawgan ta ka pulis. Hindi ko tawgan mo kuya pulis kay gano ko diyaw. Hindi man ako hubog. Way man ko wala da. Wala man ko record sa barangay da nga na kita ko daway. Kumay ko talaga ang gamaoy ko da nga kapangakyat ko away nga tawgan mo ko pulis. Uro nag-react man ko nga doon kuan mo ko nga tawgan mo kuya pulis kaya hindi mo kuya ulam mo kuya ganulis barangay. Way ka man sa laway. Kita mo lang gestoryanay. Muna bala? Hindi mo tawag si pulis. Ito yung mirsa. Tawag ka pulis mo Mo ko na bala. Siyempre, pagkuhan to sa dako man, tingnan mo, tawgan ka pulis. Dara, nagiman pulis ka. Pagkado kay kita, na kumisdalan nga nagakuanay mo. Simuli na nakabuhi man ko siglanon siya nga ate, siguro pasensya na sa kung tuod ni kunin di. Sa iya pa matiyag. Nakabuhi ko siya siglanon nga ate, pisyo mo sa barangay. Kwarta na sa barangay ang ginaano nyo da. Tawat nyo da. Mo doon nag-react sa siguro. Okay, doon nalainan siya abi. Oo, naglainan siya abi. Tigin medyo ginduso ko sa talikod naman ko kay malakat man ko tani sa may laya to kay sugat bata ko. Ay pagliso ko ya. Nasdakan niya ko ya dayon. Oy. Hindi pa ya kasi nga sumbag nga isa lang ka bises. Galigid na ko ginabiraya pa ko. Din kagid una nga naigo, sir? Are, siguro sa una sa mata ko di lang kabok ni. Ara man ang picture gin kuan ko da. Kudo hindi kon ang lain pa. Mabalos ko tani. Bote. May gagapos akon. May nagakos sa imo? May gagapos. Uy, may upod siya gali? May upod siya? Oo, may arasa may upod siya. Wala lang ko kung hindi na ko kakuan kung lipong ko kung kay galigid na ko, trabog sinilas ko mo. Aha. Mga bidigard, araman kanit, tanod siya. Ang malain pa, kay galigid-ligid ko. Hasta ginakwat na lang ko to sa mag-asawa to nga, tagyasan siyang gigin, amon ito tabang nakakwat sa kon, ara man nila, ara man siya, barangay official siya, ara man ang mga tanod siya ka pulis. Bayaan lang to siya, wala mo to siya nagtabang sakon. Ang lakat ko puli ka dugo baba ako. Ako pa yung dakpon sa pulis. Ano nga sistema? Oo, ako pa yung dakpon sa pulis. Pero hindi bla mo. Pero prangkana nga istorya sir nakapadapat kasi why?
Why gid? Why good? Kaluluoy ko sa iya. O, kita Hindi mo ko rin siya magdapat siya. Kahit balo ko yung may pulis dahan. Spesyalis sa isang barangay. Respeto no? Respeto Oo, nagbuto mo ko ganun siya ni. Pati sa saway ni, nagbuto mo kami ni sila. Amon mo sila kandidato. Anyways, sir, amoni, no? Total daw na saysay mo naging man ang tanan. Nakapablatter ka naging man kompleto sa PNP, no? Pablatter ka. Oo, nakapablatter naman ko to kay... kami advice man di sa amon nga ano man. Siya yan nagpablatter siya, why? Against sa imo? Pablatter man sila kay... Nauna pa sila ganun sa ano... Sa police station, pagkabot sa police station daw, di pa mo ang... Apos ang utod yung kagawad man, singgit-singgit po to sa pagkatabo, ito nga liligid na ko ito nga dakpon kami kung nung duha, magkasawa, kasi misis ko naglagan man nga mabulig sakon mo. Dakpan na sila, dalaan na sila nga duha. Wila guro niya ang pulis di sa amon. Wow. Oo. So ano man sir, nakapabarangay na kamo, nakatubangay na kamo, subong? Way man ko nagano sa barangay sir, kaya kitan man sawa niya mo. Hindi ko man sa pwede nga mano sa barangay, kaya Okay, kag isa pang asawa man tong kwan, asawa. May lupon ng barangay lupon. May lupon ti misis siya, kapitan man mo. Kapitan. So ano sir, may plano ka mag-file kaso, magpa-DILG? Ano nga sistema? Siguro kung ano ning kwan di ipsaka naman siya DILG para kasi gulian bayan siya din, hindi mo siya pwede ngayon sa barangay. Ireklamo na naman siya DILG kung anong nakita mo kami Hostisya man kiti guba. Alin sing gamay nga ano bago. Grabe no, worting hammer. Grabe nga mayo tanibla ko ni isa lang ka business nga pagsumbag. Do mambal ka nga ako ng pituhan siya. Okay lang na. Ginpadasnan pa. Pero hindi daw brutal nga ano Kasi pagkapuli ga singgit-singgit pa sa ti busa gid ang babaya. Portino. Busnal gid ang babaya. Nakapakurasyon. Duga pasikat pa siya blaw. Nakapakurasyon ka sir, no? Oo, ara na may nagriktagi ko sa ospital sa Bila kay nagisi niya akong bibig sa babaw mo. Gani kita ko din mga pilas mo mga tahi. Mga mata. Kay way man ni doktor sa mo kong gabi. Mga black eye mo pero bali duwa na siya ka duwa na siya ka medical certificate ang kuan namon kay ang doktor namon di way na to ya. Dito ko sa Bila District Hospital nagpatahi. Okay. Aside sa DILG, nakapadala na kamo. Anyways, way pakakaumpisa padala sulat, DILG, dira sa konseho mismo sang Moises Padilla? Wala pa man sir, kay kagina pa man namon ako ang amon nga medical legal. Okay. Ang mga police blatter namon. Okay, bago pa man lang no, 24 lang ni kamo, no? Bago pa lang ti base next week kun kualian. Kay may mga pidabit na kontra kami sa amon na pidabit ano mo. First time ni mo na natabo sa imo or si kapitan sa una may ara na hinimuan ka angay sini? First time man ni kapitan? First time ko niya. Wala ko ya kontra since sa ibang lugar ko. Never ko yan nakaano. Si Councilor ya, may ideya ka nga before nakakaagi ni siya, ginareklamo man siya? Sa damo man di rumor sa amon nga pang crack na sa kanit 45 ya di. Ati wasak crack na. Ari na bisa amon barangay kuno nga gin crack kanya galing wala man nagreklamo kay way nagbato. Lugin kastigo man natin, hindi man magbato kasi kinatayaan ano mo. Isog may kay-councilor man. Anyways, hindi naging ko magpadalom patudo, nag-gets ko na tanang imo sining palayag kag pagplastar sa bunga gabi. Ay intindihan naman sa mga listeners naton. Sir, may gusto kay palabot kay councilor kay kapitan? Ati mula na kay na tubangon na nilang hindi inayagyon na yan amos legal, hindi man kami tao nga kwan mo. Legal gid. Sige, with that sir, dira man lang ko at least napabutsyag mo ining side di mo dira kag Tilio frankly manawag man ko kay SB Buasa kay kuan ko man sa sang side man nga iya. Salamat sir. Kaya na sa sang side kung anong kuan niya kay at least makabati man ka mo dai kung anong side man boss mo na ka mo. Sige. Kung anong iya nga pagkati sa police station to ako man nga siya man sa contract tuloy may upod gani pero inako man tanan to. Ang upod niya may nakasumbag pagid sa imo nga iban gali aside sa iya? Ara. May sa akon nung
Tapos pag sa dito sa police station, ginkuha niya gidya, ginako, nga siya ko, no? Pero wala mi siya magdala sa ibang tao. Tapos lambal pa sa kaniya payo, kay liwaton ta. Ahay. Hindi na dapat sina. No? Anyways, Sir Roberto Pistrano, sir, salamat gid sa mga time pagsalig no, sige, sir, mayang gabi. Sa Action Radio kag halong, sir. Thank you gid sa time. Yes, sir. Yes, sige, sir. salamat. Action firing line. Forte man to nagapangkak 45. Inaya aligasyon. Pero nakitaan ta subong nga mga nawong ni Sir Roberto ebidensya sang kastigo suno sa iya kahimuan ni Councilor Fred Bangkaya. Forte man, no? Action firing line. Sige, si Councilor Fred Bangkaya kung naga-monitor sinima tiniyon, kami diriya sa Action Radio bukas gid na. Nga makahatag ka man sa imo diri nga side councilor. Kay side A lang to nabatian ta subong I need side B. Action firing line. Buwasa, kay tingwaan ko gid nga malabot si councilor basi maka-call ka diri sa amon councilor or ano gid man bukas gid kami diya, no, para patas ang aton sini nga presentation. Action firing line. Sige, ginaendorso ko lang sa inyo ang may tisi mga kaaksyon. Ma-commercial ko isa lang gid. Hindi mo da. 9 p.m. na. Pasensya lang, napindot ko pala. Anyway, isang iban nga way kamatamya mag-action, pasensya gid ha. Balikan ko na ba sa mga greetings ninyo, pasensya gid. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team. Sa pagpanguna ni Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more na nagapasalamat gid, maghilibati tabwas sa amo man gyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila